Si Josue kag si Moses, sila mga dalagko kag mga bantugan nga mga pangulo sang Israel. Apang kun wala ang Dios, nga amo ang pinakadako sa ilang nga tanan, ini sila nga duwa wala gid sang kadalagan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version o kung translation sang aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masonson nga host. Kagari subong aton duwa ka mga resource persons nga sa ila ka busy sa ilang pag trabaho, sa ilang mga appointments, kag sa ilang mga responsibilidad diri sa CPAC Makuturan. Ila man gintagaan pagid higayon nga sila nakakari subong. Ang ako nung napakilala sa imo si Dr. Pastor J.C. Jeragon Jr., isa siya sa aton nga mga vice presidents kag ang iyang department ang development and advancement mga kauturan. Formerly siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa Ruben. Mayong adlaw sa amon mga kabyanan kag mga kauturan nga nagapadayon gid sa pagsunod sa mga programa. Kabayan Ginoo magapakamayo sa aton pagtuon karon. Thank you, Doc. As what I've said, busy sa imo, pero salamat nga. Imo ginsalot ini nga pagpanawagan, invitation for you to come. Ikadwa na kung pakilala makauturan, soltero pa ni siya, gwapohon, graduate na ton diri sa CPAC School of Theology, kag nag-proceed dayon siya sa aya sa pagkuha sa iyang master's degree. Makauturan natapos na siya, and now he is here nga mangin manunudlo na. So isa na siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. Wala sang iban si Pastor si Sir Holden Cadiz mga kauturan. Originally halin sa Bayawan, Negros Oriental, Bayawan City. Apang kabalo na siya mag-Ilonggo kauturan kay dugay na gidri sa siya sa CPAC. Sir, welcome and mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Doktor. Mayong adlaw man sa aton mga kabyanan kag mga kauturan nga nagasunod sa aton pagtuon sa sining adlaw. Ako gid nagakalipay. I am happy to be a part sa sining pagtuon. Yes, and that's it. Without much ado, Pastor Jess and Sir Holden, aton iduko aton mga ulo. Sa sining ation kami nagapasalamat sa imo, Ginoo. Hunabes, nagadayaw kag nagatibong sa imo bilidho nga ngalan. Opdi kami, Ginoo, sa pagpatpat, pagsaysay, pagdiskubre sa mga manami nga mga punto sa isini nga diskasyon. Labi na gid sa amon bag-o nga leksyon ang libro ni Josue. Inatugyan namon ini nga pagtuon. Salamat sang balaan nga espiritu nga magapasalig sang amon success kadalagan sa sini nga diskasyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir Holden, ang aton sadsaran nga teksto. Okay, akong pagabasahon sa libro ni Josue, kapitulo 1, kag versikulo 7, nagasiling, lamang magpakabakod kag magpakaisugid sa pagbantay sa paghimo suno sa bugos nga kasuguan nga ginsugo sa imo sang akon alagad nga si Moises. Dili ka maglipas gikan sini sa tuo o kun sa wala, agod nga may maayo ka nga kauswagan sa bisan diin ka magkadto. Amen. And that's correct.
Doc Jess, bago na itong leksyon. This is already the first lesson for the new quarter, fourth quarter, sining tuig 2025. September, October, October, November, kag December, the last quarter. Kag, salamat. Ang atong leksyon is about the book of Joshua, sa libro ni Joshua. Kabalo kita ng si Joshua, amo ang nagtalos sa kay Moses. Nga anak na sila makasulod sa dutang Saad, Promised Land. Si Moses, wala nakasulod, wala gintugutan sa Ginoo. That's why si Moses nagpangayo, Lord, send me somebody to, and then God answered the prayer of Moses, si Joshua yung ginpadala. Okay. And then, sa tapos gincommand si Joshua sa Ginoo. Joshua, sunda ang yapak, sunda ang footstep ni Moses. Okay. Kay ikaw amo ang magapangulo. Both of them were asked by God to lead Israel to the Promised Land. Moses was not able to enter. Now, Joshua had a chance to enter. Yes. Ano pagidok ang imo ma-share sa ining preparation ni Joshua sa pag-conquer na sa dutang Saad? Daw dako ni nga challenge, Yes, pastor, sa part ni that's Joshua. Considering nga may transition sa leadership. Basta transition gani, hindi gid malikawan ang mga tao kung kaysa magkumpara sa daan nga pangulo kag sa bag-o nga pagpangulo. So, makita naton diri nga ang Ginoo naghatag gid sa encouragement sa kay Joshua. Kag ang ikaduha nga butang nga pagatalupang doon ni Joshua sini amo ang kredibilidad kag ang pagsalig sa mga tao sa iya. Amo nang ang Ginoo nagsilinggid sa kay Joshua sa imo gin-mention pastor, sundo nimo ang tikang ni Moses. Kay ti amo ni ang dapat kredibilidad kag pagsalig sa mga tao, pagsalig nila sa kay Moses kag pagsalig nila sa kay Joshua. Although nga may ara na nga new generation na ni. Kung sa aton pa ang mga gulang-gulang to dula na to. Daw generation Z na ni nga muna ang bag-o na nga mga katawhan kag ang challenge ara sa kay Joshua sa bagay nga ang isa pagid katalupang do ni Joshua mga kaabyanan amo ang continuity sang trabaho ni Moses. Kag ini nga mga kondisyon ginhatag sa Ginoo, ang kondisyon sang kadaogan nasandig lang gid sa pagsunod sa Ginoo kag ang pagkatutom kag pagsalig sa Ginoo. So amo ini ang panugod ni Joshua. Daw mabudlay gid man ang ara sa pagpanugod apang ang Ginoo may ara gid nga instruction. Ang Ginoo nagpreparar gid sa kay Joshua kag ini tanan nga mga butang dapat iyang pagasundon agud to siya man mangin manadaog kag effective nga pangulo. That's why amo nang siling sa Ginoo, be strong. Kay ti nabatyaga ni Joshua ang intimidation bala. Ngati ang ginbuslan niya the best. Ti subong niya hindi pa gid siya kilala kayo. Pero at least he was given the charge. And then God promised him, just be strong. Magpakaligon lang. Yes, Sir Rolden. Sa ato ning leksyon sa Lunes, actually Sunday. Sunday. Ang title sa aton lesson kay Bag-o nga Moses. A new Moses. And tuod to ang hambal ni Pastor Aragon nga gani he has to feel sining dako nga gap nga ginbayaan ni Moises. Pero ang makita ko ni Doc mo, may ara man kung sa leadership ni Moises, may ara sang dako nga challenge. Ang challenge nila amo to ang pagkuha mga kauturan sa mga Israelites, pagguwa sila sa Egypt, ari naman subong. They are now not to go out, hindi na ang pagpagwa, pero ang pagsulod sa duta nga ginsaad sang Dios sa ila. They are now to enter, and it's another new challenge. New challenge. New possibility, new challenge. Yes. And new promises man sang Ginoo. New promises as well. Kay ti sa imo ginambal Doc, Jess, nga ini nga mga Israelinon, mga bag-o ni nga henerasyon. Wala ni sila na tao sa ito. Kaya ang tanan nga nagkalataw sa ito, pagwa nila alin sa ito, nagkalamatay na. Ini nga mga kabatanon, mga less 40 and below. Amo na ni ang ilid ni Moses, ni Joshua, pasulod. Kaya ti,
tanan dito nagkalamatay except sa kay Joshua kay Caleb. Caleb, yes. Yeah. So bago nga henerasyon among tong sila mga generation Z. Okay. Kagti bago naman nga perspective ang ila. Wala sila kakita sa Egypto. Wala kita sila ka-experience sa mga slavery. Ang ila nakita, ang ila na-experience ang kapipitan sa wilderness. And that's it. Yes, Doc. The new Moses, ano ang punto diri nga makuha natin nga there is parallelism between the two Moses, two leaders, Moses and Joshua. Ang isa ka-outstanding kaangay ni Moses kag ni Josue ang pagsugo sang Ginoo sa pag-lead, sa pagtuytoy sa iyang mga katawhan. Silang panisirho din kay na si Moses ya pagwa sa Ehipto, si Josue pagsulod sa dutang saad. Kag sa pamalaybay sa katapusan nga pamilinbilin ni Moses sa Deuteronomy 18 verse 15, nagsiling siya nga ang Ginoo raise patubo sang isa ka pangulo nga kaangay niya, no? Although sa sinanga time wala pa si Josue, apang ini siya isa ka posibilidad nga sa diin ginahatag sang Ginoo pinaagi sa kay Moses ang assurance nga hindi sila pagpabayan sa Ginoo. Although this time ang ngalan ni Moses ya pastor maskin dira sa first nga chapter sang Josue, Moses lang gid gihapon 10 times siya ang ngalan ni Moses gi-mention, ang kay Josue apat lang. Kag si Moses gintawag siya ulipon sa Dios, si Josue gitawag lang assistant ni Moses. Apang walay sa payan sini aton makit-an dira kung paano ang Ginoo nag-equip sining isa ka assistant nga amo siya ang magabulos sang servant sang Ginoo, even though hindi ni dali dayon mahimo, kundi it takes time agod sa paghimo sang aton discipleship bala sang aton nga mga kiti. For example, sa aton nga mga pangulo, hindi naman gid kita iya forever nga magpangulo. Kahibalo kita maggiya sa mga nagasunod sa aton, agod sila mismo mangin pangulo man. Wala bala sining ginatawag pastor nga crab mentality no sa aton iglesia nga kung may ara gani nga may magpangulo nga daw maglabaw kung kay isa sa aton nga siling baw daw sobrahan niya pa ko sini. No? Apang hindi amo ini ang mentality ni Moses, kundi siya mismo nagaaman sa mga katawhan nga magapangulo kag pinaagi sa iyang mentorship. Si Josue amo ang isa nga gintangdo man sang Ginoo nga magasunod sa iya pagpangulo. Yeah. Thank you again, Pastor kanaming punto. Sir din before na ko niatag sa imo. Si Moses kag si Josue mga bantog nga mga pangulo. Pero kung wala ang Ginoo, God is behind the scene. Oo. Kaya ang kadalagaan nila iya sa Ginoo. Wala to mahimo si Moses siya pagbuka sang dagat nga magpula. Wala to ya si Moses mahimo nga pag-ulan sang mana kada adlaw. So God is behind the scene. Iya lang gingamit. That's why sa kapunto diri nga ang kadalagaan ni Josue is a possibility but it is not an accomplished task. Yes. Posibilidad lang. Kaya kung hindi mag-cooperate si Josue, hindi magyapon ma-accomplish. That's why there is cooperation nga gamiton, nga himo ni Josue about to accomplish. Kaya daog nila, it is just a matter of pagbaton sila nga kadalaga. Yes, sir, Holden. Gusto ko man to pasundan tong ginhambal mo kina Doc, no? The idea ba lang God is behind the scenes. Kung tanawon ta niya mga kauturan ang istorya sa Biblia, it's really easy nga mag-focus ta sa mga tawo, no? Because sa akon I could say nga isa sa mga libro nga nanamian ko gid sang first time ako nagabasa sa Bible amo ang libro ni Josue. Kay makita ko ang mga gira, ang mga kadalag-an nila to against sa mga grabe nga mga challenges. Pero what we can see, hambal gani ni Doc, that behind all this sa ginahimo sa the action sang mga tawo nga ini si Moises, si Josue, makita ta that God is actually the main character. Nga halin pa dito sa Ehipto,
halin pa dito sa Ehipto kung tanawon ta, God has been the main actor. Siya ang nagtunga sang dagat, siya ang naghatag sang napulo kahampak, siya ang nag-convince sa kay Pharaoh nga pagwaon ang mga Israelita. And ari naman diri subong, nagwa na sa scene, nagwa na sa istorya si Moises, nagsulod si Caleb, but si Josue, but behind that, the main actor is still God. Amo na ang atong leksyon, nagambal, nga ini ang libro ni Josue, dugay na mga pila na ka mga milenyo, ka mga tinuig na nasulat. Pero ina nga mga sinulatan is also true to us today. Yes. Sa atong mga challenges karon diri. Dok wala ra kita sa nako nga panahon Monday. Cross, take, divide, and serve. Duha nilang kapunto mga kaabyanan, mga kauturan na akong dalon sini, kay inisya napatungod sa chapter 1 sa Diyos sa introduction. Yes. Now, duha lang ini kasaksyon diri sa chapter 1 nga amo ang ginatawag naton initiative sa Ginoo. Magsiling kita initiative sa Ginoo. Ang Ginoo amo ang may naghimo sini. Nahauna diri ang ginatawag crossing, pagtabok. Ikaduha, conquering, ang pagdaog nila. Ikatatlo, dividing, ang pag-divide nila sa teritoryo. Kagang ikaapat, serving, ang pagka-masinulon doon. Now, ining apat ka mga punto diri mga kaabyanan, atong talupang doon nga initanan, divine initiative. Buot silingon, iya ini sang Ginoo tanan kamunuan. Ang Dios tanan ang naghimo sini. Apang hindi ini mahimo kung ang mga tao hindi mag-respond. Hindi mag-cooperate. Hindi mag-cooperate. Hindi mag-cooperar sa Ginoo. Amo na ang isa ka puntong akong pagkadalon diri nga ang Dios magahatag sa aton kadaugan, but we need to cooperate. Kinahanglan kita maghimo sang aton masarangan sining padala sing Espiritu sang tagna. Ang Ginoo hindi magahimo sa aton sang aton nga masarangan. Dapat himuon naton anay ang aton nga masarangan, ang hindi na naton masarangan ang Ginoo na magahimo. Hindi kasi lang kita nga bahala ng Ginoo tanan. Ikon kita lang yung magkursimano lang siling sa Ginoo pagkamayon. Okay sige hulat lang ta do si Juan. Si kunawan tamad nga lang sa we have to do our part. Himuon nato ng aton mahimo kag kun hindi na naton masarangan ini dira ang Ginoo magakamin sa pagtabang sa aton. Amo ini ang theme. May sakto na do. May instance nga ang Ginoo nagsiling kay Moses tindog lang. Yes. Magpahimo yung and see the power of God. Sa tong hindi na masarangan ni Moses. Kay ti ma-cross na sila sa Red Sea. So hindi na masarangan ni Moses, but Moses did what God commanded him to do. So tiyan mo man na siya. Si Josue, hindi lang kayo magpungko. Ang isa pa yung ka-diferensya ni Josue kay Moses. May mga kaanggit sila, pero may diferensya sila doon. Si Moses yan nag-lead sa Israel sa katawan, sa wilderness. Si Josue masulod sa imong ginambalkay na, masulod sa Dutang Saad. Pero ang Dutang Saad is not a vacant place. May mga inhabitants nga ilang awayon man to man. That's it. That's the difference. Yes, Sir Holden. Sige, Doc. Sa pagpalipot man, no, I think I've also observed, may duha kong na-obserbaran nga points sa leksyon sa Lunes. Ang una is that God does what we can't. Ginahimo sang Dios amo na to gin saysay na kina ni pastor. Ginahimo sang Dios ang indi ta na gid mahimo. Say for example, amo to kina ang pagtabok nila dito, pagsulod nila mga kauturan sa pagtabok nila sa suba sang Jordan, the River Jordan. Ang Ginoo ang nag-open, hindi to nila ma-open Diba? That was God. Yes. Pagdaludo sang tubig. Yes, ginpunggan sang Ginoo. However, there are tasks and there are commands and there are things that the Lord has entrusted, gintugyan sa Dios sa iya nga katawhan. And sakto gitong ginhambal mo kinadok nga the Lord does not do for us what we can do. Yes, what He has already empowered us to do, what He has given ang mahimo taman lang siya managatag sa aton mga capabilities. And here, ang ikaduha ko nga punto mga kauturan, God empowers us to do
what we can. Kay kung gani, despite the fact nga ginapahimo niya ni sa aton, it doesn't mean nga ang Ginoo wala na. Wala na. Hara lang gihapon siya. Nagapabilin sa gani later on, ang iya nga promise sa kay Josue nga, I will be with you always. Even until gani paglabot na sa New Testament, amo gihapon. So, God does what we can, ginahimo niya ang hindi ta mahimo, kag He empowers us to do what we can. And that's correct. Sa aton nga Tuesday sa Martes, Doc, kanami, diri sang punto. Ini ba lang, giving the land, but has already been given. Ano ang mga punto sa Doc? Ang isa lang diri ka punto nga akon pagkadalon pastor, ini ang word nga give. Ang ginagamit diri nga pulong nga give isa siya ka perfect verb in perfect form. Magsiling kita, verb in perfect form, isa ni siya ka complete action. But silingon pagsiling sang Ginoo, ihatag ko sa inyo kag nahatag ko na. Pagsiling nga ihatag ko sa inyo, ina siya ginhatag sang Ginoo sa ila for the moment ang Transjordan sa tabok lang sang Jordan ang ilang gin-occupy, pero sang Ginoo ginahatag ko na ini sa inyo. May ara siya nga ginatawag nga prophetic perfect nga amo siya ang katumanan sang saad sang Ginoo nga ang kabilugan. Ang kabilugan ginhatag na sang Ginoo sa ila. Kag ini nga saad isa ini siya kasaad nga gihatagan sa Ginoo sang assurance nga ang Ginoo sa panahon nga ang Ginoo magasaad may ara nga garantiya nga ang Ginoo magatuman sini kung lamang kita magasunod sa iya kabubuton, sa iya nga mga plano. Magkooperar kita pag silang Ginoo, hatag ko na sa inyo. No? Kag ini siya amo man ang atong talupang doon mga kauturan, mga kaabyanan sa mga saad sa Ginoo, siya nagsaad aton tuuhan kag aton himuon ang aton katungdanan agud ini nga mga saad mangin katumanan sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Sir Holden. Okay. Ginkuha naman ni Pastor ang katunga na lang nga ginhambal diri nga ang mga saad sang Dios. Now, God's promises, there's nothing magical about it. No? Hindi na siya magic na nagsaad ang Ginoo matuman gini sa amo na. What makes God's promises nga gakatuman sa is the presence of God. Amo gani nga may mga saad ang Ginoo sa Israel nga wala natuman because they had departed from the Lord. Ang mga blessings, ang mga protection nagkaladula nga aman wala natuman because God's presence was no longer there. So ang diri, that's why God's promise ang saad niya sa kay Joshua, kay Josue, hambal niya nga I will be with you. Dan ko gid kamo. Ang isa ba di ka punto nga ako nakita man Doc Jess and Sir Holden, hindi prophetic perfect. Okay. Ang punto sinadiri siya nga ang perfect verb, okay, present perfect tense. Ang punto sinadiri nga ang nagligad bala nga mga na-accomplishment may connection sa presente. So they have conquered already portion of the Transjordan. Okay, sa piyak sang Jordan, ilan to na conquer. Inog conquer nila. So, ina siya prophetic present. Kay nga, sigurado na siya. Kay na-conquer niyo ganin ni. May nakuha na kamo. So, just continue on doing it. Kay inyo na siya ma-conquer. I will be giving you, yet I have given. I will be giving you, and then I have already given the portion of it. Baw, wala gid kayo. And then, balik ko sa imo, Sir Holden, be strong. Be strong. Ikaw batanon ka, bakod pa. What is the meaning of encouragement sa Ginoo? Joshua, don't be intimidated, but be strong. Magpakabakod. Gani. Magpakaligon. Amo gid ni ang nanamian ko sa nga libro gid sa una kay mga bakod gid sila ya. Grabe gid ang ilang mga conquest. However, sang pagbasa ko na liwat sinigali nga teksto, na-realize ko nga ang pagpakabakod gali dira nga ginahambal sang Ginoo sa kay Joshua, kay Josue, hindi lang pagpakabakod kay ila maaway sila ya. Pero tuod gid man maaway gid man sila. However,
ang pagpakabakod diri ginhambal diri nga his being strong, ang iya nga pagpakabakod ara dira sa pagsunod sa kasuguan, sa pagpabilin sa covenant, pagkamatinumanon. Ara dira ang pagpakabakod kag tuod gid man dok. Kung huyang lang kita in the context mga kauturan sa dako nga pagsumpunganay, sa great controversy, ang pagpakabakod ginakinahanglan gid. Kay kung waay ina, no, kabalo kita nga ang kaaway, yara lang gid permi mo. A cosmic conflict, a great battle nga hindi ta makita is there. And kung wala ang pagpakabakod dira sa pagpabilin sa pulong sa Dios kag sa iya nga mga kasukuan, makangker gid ang iya nga katawan. Diri sa may Josue Kapitulo 1. Kadua gid ang Ginoo magsiling be strong. Be strong. Twice God emphasize. Kay ti ang background ra joke, Jess, before na ko nitag sa inyo. Nga daw David Goliath no. Yes. Nga nakita, do you remember ang 12 spies ginpadala? Ang pulo yan negative, hindi ta na mahimo kung perti kabakod sila. World cities ang mga kwan, ang dito sa Piak, ang Kanaan. Drag ko pa sila ng mga tao. We cannot. Only Joshua and Caleb may positive report. Okay. Na bagpakabakod kay ti amo nang nakita sa kaban Joshua, hindi nyo ni madaog unless you be strong. Kag ang isasakto tong nambal mo, be strong in the Lord. Sa imo pagtuman sang kabubuton, kag sa imo pagtuman sang mga pakigsaad sang katawan upod nakon to follow the commandments of God. Yes, Doc. Isa man dira, Pastor, nga agin hambalan sa Ginoo nga be strong. Grabe ang challenge. Imagine ka, ang mga kontra nila yung mga seasoned soldiers. Sila yung mga shepherds. Ano lang man ang ilang experience ya. Ang ing syudad nga ilang atakihon, 45, grabe pa ang mga pader. Pero ang isa lang ka-challenge sa Ginoo sa aton, amo ang pagtalupamot kag pagsalig sa iya, kag paghimo sa personal living, hindi lang personal relationship. Personal kag buhi nga relasyon sa Ginoo. Maskin ano pa ang mga challenges sa atong kinabuhi, basta connected kita, may buhi kita nga relasyon sa Ginoo, nothing is impossible. Amen. So isa na kabutang nga atong Muslim magpakabakod kag magpadayon sa pagtuman sang akon kasuguan. Yes, balik ko sa imo do, prosperous and successful. Ang ako nakita diri before na ko natag sa imo, ang leadership nimo ni Josue, hindi lang military. Iti maaway sila mo. Maaway sila. So, hindi lang military aspect, but spiritual aspect. Joshua was considered a spiritual leader. Yes. Paano na ito na-combine ini ang duwa? Ibutang ko lang ni sa aton nga presente subong nga panahon, ining ginatawag naton nga prosperity, ang Madinalagon, prosperous, kag subong man ining ginatawag naton success, amo ning aton gid iya nga nga mag-prosper kita, nga mag-successful kita. Pero ini nga punto mga kauturan aton talupang hindi lang ini siya magsiling kita nga prosperous or successful, hindi lang ini siya nagasinanto sa aton financial o sa aton nga physical nga prosperity. Apang ini nga prosperity nagatudlo sa aton nga ang tuod gid nga pagka-prosperous kag pagka-successful ara sa spiritual naton nga kahintang. Of course, ang physical ara na, ang financial ara na. Ana siling bala dira ni Psalmista David, siling niya, blessed is the man bulahan, hindi gali bulahan kung damo ka kwarta, ang matuod-tuod gili nga bulahan ang tao nga wala nagalakat sa dalanon sa malauton, nga nagatindog sa dalanon sa mga yubiton. Mga yubiton apang ang iyang but his delight, ang iyang kalipay sa kasuguan sa Ginoo. In it he meditates day and night, and he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth its fruit in its season. Amo nang matutuod nga kadibuinasan, katutuod nga prosperity, matutuod nga success sa kinabuhi kunyara kita sa Ginoo. And everything will just follow. Yes. As what we have discussed a while ago, nga ang libro ni Josue para gid sa present generation.
Amo na mga kauturan nga kung kita may dalagko nga pala mga kuan, barangay captain kita, mayor kita, tagiyat sa dako nga mga negosyo, mga kauturan, kabay pa nga maging like Joshua kita. Joshua. Ara ang espirituhanon. Pag-un kita sa aton espirituhanon nga pag-alagad sa Ginoo, the more we will become prosperous and the more we will become successful. Amen. Yes, Sir Holden. Di ko na pagpalabaon, Dok. Yeah. Tama gitong ginhambal ni Doc Aragon. Nga, amo na ang tuod-tuod, ang matuod-tuod, gid nga success, kag prosperity, amo ina nga kita nagapabilin dira sa Ginoo. Kay gani ang word nga gingamit to nga ato balang gin-translate nga prosperous, related man siya sa word nga sakal. Nga ang meaning is to be wise and related ini siya sa word nga fearing the Lord. Ginagamit dira sa Proverbs, dira sa Psalms nga nagapakita sa isa ka tawo who is not only in a relationship with God but in a living relationship. Yes. Nga nagapailalom gid dira sa protection, presensya kag sa pulong sa Dios. Nga mangin alamon nga iyang kaalam ara sa pagtuman sang kasuguan sa Ginoo. Yes. Wala na kita panahon. Sorry lang gid. Mga kauturan amon kinibalan nga damo pagibtani. But anyway, pumiro plan ni. We will know a lot about Joshua, about who si kay Joshua later on. Kag sa iyang leadership ngano nga na conquer ginila ang dutang saad. Magayon na lang ko kay Doc Aragon sa iyang last word and then kay Sir Holden. Ang katapusan ako nga pulong mga kauturan, mga kabyanan, amo ang saad sang Ginoo sa kay Josue. Siling sang Ginoo sa kay Josue, subong ako nag-upod kay Moses, ako man mag-upod sa imo. Dili po ikaw, I will not fail you, not forsake you. Amo man na mga kauturan, mga kabyanan, ang Dios nagsaad, siya mag-upod sa aton, subong sang siya nag-upod kay Moses, kay Josue, dili niya kita pagpaltahon, dili na kita pagasikwayon. Sir Holden. Yes, Doc. Mga kauturan, ang akon man ibilin sa inyo, nga sa subong man nga ang Diyos naghatag sang tahas sa kay Moses, naghatag sang tahas sa kay Joshua, kita gintagaan man kita sang tas. Ang aton tas, among makita ta dira sa Mateo 28, versikulo 20, among pagsangyaw sa maayong balita, ang pag-spread sa gospel to all the world. However, ang promise nga ginhambal ni Doc amo sa gihapon that I will be with you. Mga autor ang ako nakita sa diri sa aton nga celebration ni Josue, leadership man. Leadership. Ang pagpangulo. Nga sa aton pagpangulo mga kauturan, hindi naton bayaan ang Ginoo. Kung kaysa nahimo na kita dako nga pangulo sa aton barangay, sa aton syudad, mga kauturan, couple it with awas ang aton nga pagkamatutom sa pag-alagad sa Ginoo. And that is a simple formula, mga kauturan, ingredients of being successful. Sa hindi pa si Doc Aragon magpangamuyo, mga kauturan, sa aton closing prayer, ako na pasalamatan sa bag-o ni nga trimestry ang aton nga mga sponsors, mga kauturan, Ido and Fimi Don Bandes, John Luciano and Goldie Julegi, mga magulutod, Alex Pedro and Ma'am Gina Pedro, ang mag-asawa, doctors, Erwin and Ruda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, ang mga magulutod, Jamie and Anelitrino Perdido, Ma'am Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, inang Ladel Labalan Gascon, Marlubel Heruta Lurin, Manang Helen Barbasa, and Doc Leopold and Ma'am Ivy Rose Balidyong. Kabay pang Diyos, magkapakamayo sa inyo, Doc Jess. Ginoo, salamat sa imong saad. Muli sa payan sa mga dalaogon, mga kalilisdan, kabudlayan sa among kinabuhi. Ikaw ginagsaad, ikaw mag-aubay, mag-aupod sa amon sa gihapon, tuguti nga ang pagsalig kag ang pagtuo
kag bug-os nga pagdangop sa imo makitaan sa amon ang pagkatutom sa pagsunod sa imong mga tikang, pagsunod sa imong kasuguan, labaw sa tanan, kabay ang kadaugan among maangkon, labaw sa tanan sa imong pagbalik kami nga maaman sa pagsugata sa imo sa galomson mga langit. Salamat ikaw nagsabat sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.